Sa number 3, construction sa flyover kag underpass ang ginatun-an sa karon para sa Bacolod City. Kabayan ni sa mga infrastructure project nga ginalauman nga mapondohan para masuguran sa masunod nga tuig. Masami nagagutok ang lakat sang trapiko sa Lopez East area nga nasakpan sa Circumferential Road kag Burgos Extension Street sa Bacolod City. Ganit diri man tuyo ni Congressman Greg Sataya nga matukod ang ikatatlo nga flyover project sa syudad. Dugang niya nga ginatun-an naman karon ang plano nga pag-construct sang underpass sa nasakpan man sang Circumferential Road sa home site area. Nagahulat na lang karon ang kongresista nga matapos ang feasibility study sa sining mga proyekto agud paduso ang pondo sa Kongreso. Siga Sataya, upo na pila ka mga kongresista sa idalom sang Visayan Block. Ang ginsugilano naman ni Mayor Abby Benitez nga amo ang nagaserbi nga Regional Development Council Chairperson sa Visayas nga maduso ang 150 billion pesos nga pondo halin sa national government agud batigayon ang pagtalana sang pondo sa 2024 national budget nga para sa mga ginaplano nga infrastructure projects. He was pending isa with NEDA. So probably once magbuhat siya sa NEDA, we can request na for DP. No? Since magbalik kami after the SONA, is budget period na, then we can probably push also and lobby for its implementation. Simply this is in coordination sa gapon with the city. Kasi hindi nga mga projects hindi mo ma-implement nga wala sa proper coordination with the city.